man nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho suno sa pagtuon. Mas matinlo ini Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagarong sa ito ni Christmas countdown ng 42 diyas na lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kapiyan na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pang Domingo edisyon sa Platuntunan petsa 13 sa bulan sa Nobyembre. Kadunga Domingo sa ikonsego bulan tuig 2022. Kamusta na mo? Good morning, good morning, good morning sa ating mga suki. Good morning sa ating mga tagpulamating. Kamusta na ito sila mga kabombo sa kabusan nga sa Santa Uno kung makabaranggayan sa sudan sa Bacolod. Mga suki na ito niya sa mga banok sa sudan sa kabusan sa probinsya sa Negros Occidental. Of course, sa mga nakatuktok na karoon live sa ito sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kilibutan, nila na makitaan. Mabatian natin magpalagan siling aga niyo Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Ako ka sa matindiras, volunteeras natin sa mga merkado. Kamusta na baklanay, kamusta ang bintana, siling adlaw iya sang Domingo. Sa pinakamagmano kasunod natin Kwansubong Market Day, Bulante Subong. Aga pa ito nagladlad nga mga kwan natin, volunteeras natin. Ladlan sa inamang produkto silingan daw iya sang Domingo. Of course, ato nga mga mangisda sa Kalalauran, mga manguman ato niya sa Kabukiran. Good morning, welcome ang kaminan. Pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Of course, ato nga mga driver. Aga pa nagabulog tao, preparari mo sa man, banat boto, balik biyahe, balik pasada sa Ligadlaw iya sang Domingo. Araman natin karoon ng mga kauturan, nag-preparar na, mag-jogging, mag-walking, mag-exercisyo, mag-sumba. Ano pa da nga mga saya sa pag-exercisyo, tagsaya ka adlaw sa Domingo, wala sa trabaho, wala sa klase. Pulo pa init, anay. Pulo pang exercise, anay. Sa aton sa nikalawasan, pang relax, pang relieve sa stress, for the whole week man nga trabaho kag mga kauturan naton mga young ones naton sa ila sining eskwelahan. Kaupo nyo sining Domingo sang kagahon Bombo Dennis Rubicano. Mabalita ang aton kapatamal balita aton ni Balon. Balita naman aton ni May sining aga papalagan si Platuntunan. Una kita sa aton sining mga nagapaunayang mabalita lokal, isa ka 4 anyos na lumos sa suba dito yes may banwa sa Isabela. Samtang mga kiluhan sa merkado, kaga mga gasoline pump diri sa kabuusan sa sudan sa Bacolod, ang paidalom sa kalibrasyon. Samtang sa ato sila mga magapaunang mga balita iya sa palibot sang pungsod, Presidente Bongbong Marcos ginpasalamatan karon ang pungsod Japan
bangod sang bulig sa ginhatag sa Pilipinas durante sang COVID-19 pandemic. Of course, ang pagmuma sa mga Pilipino ngayon to karon nagatrabaho ya kiregistar sa pungsod Japan. Kaya doga pagin nato niya ang mga balita nasyonal, 150 ka mga bangkay sa mga priso sa New Bilibid Prison ang ginpidalom niya sa forensic examination. Ay iban gruto nga mabangkay do mamified ng iban do okay pa. Pwede pa mapaidalom niya sa eksaminasyon para matumog kung mga kamatyan sining mga preso. Samtang sa balita nato niya sa lawasang pungsod, US President Joe Biden nagapasalig karon sa mga leaders sang Southeast Asian countries nga ang Amerika ang magaugyon sa ilah. Sa padayon karon nga siyan summit ang ginapatagay dito sa may pungsod Cambodia. Sa mga balita ng aton kapatamod, balita aton na himay-mayon siningaga, pagpangalagad siya Palatuntunan Bombo Reports First Edition. 7 minutos na nakaligad yung stock na nga 5 sang kagahan mo kami na this time na granaya. Report sa patrol, balita ni Bombo Carla Defensor, sitwasyon sa palibot niya sa sunod sa Bacolod, kagaunahog na sa mga balita. Sining kagahon mo kami na kadasig, kaduwag kita sa mga Domingo iya sa bulan sa Disyembre. May duwa pa ka Domingo nga nabilin bago matapos ang bulan sa Nobyembre. Magasalod kita sa bulan niya sa Disyembre. Daw kadasig lang sa ato sining panahon, sining bulan sa Nobyembre. May ara makita yung namantiyan ng holiday. November 30, ano lang adlaw? It's Bonifacio Day mga kaibigan. Holiday naman Ano kadasig no? Ikaduha ng Domingo. Sining bulan sa Nobyembre mga kaibigan. Ang aton nga palibot sa sunod sa Bacolod o probinsya sa Negros Occidental o pungsod Pilipinas kung makitaan ta, mapatsagan ta, masibaran ta. Santa naglapit ka sa pagsulod sa bulan sa Disyembre. Galing kita di pagin man ang mga kadamo, mga nagpamalaklo, no? Sa aton nga mga mall, sa aton mga department store, siguro tugan isang inflation, no? Tuga sa inflation, nga nag-exister karon sa aton sila nga pungsod, no? Pag sila ka inflation, number 1 dira, pagtaas ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Okay, labot nga may inflation kita sa buhok, tibalata ba, sa pag-abot niya sa holiday season, it's a normal nga practice sa mga negosyante nga nagasaka ang presyo sa mga basic commodities, particularmente inim lang mga nutsibuhi na items na ton. Ito rasunan ka man niya sa negosyante. Ati nagsaka man ng gasolina, nagsaka man krudo. Pagkabis na way mo saka ang gasolina kag krudo. Basta sa pag-abot sa holiday season, kasaka ilang presyo sa mga nabalaklon. Naman itawag lang loss ang supply and demand. Na sa law of economics, supply and demand. Kung ang demand ako, siyempre kataas ang presyo. Kung nubo ang demand, siyempre lower naman ang presyo niya. Pero kung dakong demand, tapos nubo ang supply, kuhan pa gini, yapa-yapa pag ang pinanaton ng mga negosyante kay mapatuyang na pagpasakas ang presyo sa ila sila nga mga produkto. Mga kabenamo na kung ginabantayan ang posible nga pagsaka-saka gidya sa presyo, bangod sining padayon mga inflation diri sa pungsod Pilipinas. Sabagay, hindi mo lang Pilipinas ang may inflation, the rest man nga ibang nga bayan niya sa kalibutan, may mga dalagko nga mga nasyon, may mga dalagko ang mga ekonomiya, may mga supreme na sila sa inflation sa Amerika. Tiniguro piktado globally kuan man it's a global scenario ining nagaluntad karon nga inflation kiti balanta naman bago siguro mga economic ties kung pilada ka mga agreement nga kita pag us-us sang piyak to nasyon sa ila ekonomiya do halos ang tanan nga mga kapungsuran nga may kaangot, may trade ties, may business tie, may mga business agreements sa mga nasyon nagakapiktuhan man po, di ba?
nagtuwa man sa nga inflation niya sa iban nga country, especially madalagko nga mga nasyon sa Europa, sa Amerika, naliga di magtuwa inflation sa Amerika, magtuwa inflation sa Europa, kita din nga mga third world countries, apektado man mga kebenan. Sa rin na iyo, sa pekalinya, una sa mga balita, kag sitwasyon sa palibot niya sunod sa Bacolod, si Domingo Sing Kagaon, po natin sa patrol, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Come in! Yes, Bombo Danis, live kita diri subong sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral. Subong nga Bombo Danis sa aton sini nga mga kauturan, busy na do ka nagid masako na aton sini nga dalanon. Hanggang aton sini tubang diri sa may San Sebastian Cathedral, Bombo Danis, may mga open na diri gani nga mga kiosk no nga nagabriga sa mga RTW, mga bags, mga kalamiton man di Bombo Danis no diri until December ini siguro nga mag-plastar diri sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, Bombo Danis. So madamo-damo na kita sa mga kauturan nga nagapadulong diri sa may San Sebastian Cathedral para magtambong sang Santos nga misa, Bombo Danis. Okay, no, makuda siglo Bombo Carla, second Sunday na kita subong bulan sa Nobyembre. Mo gani Bombo Danis no. So pila na lang katulog, Disyembre naman, Bombo Danis. So magatakop naman ang 2022 kag magasulod naman ang 2023. Bukadasig lang madugang naman ang aton sini nga edad, Bombo Danis. Ibig nga dogang ang numero sa edad, importante ang paminsaron ka Balatsago, no still young, Bombo Carla. Yes, sakto gid na Bombo Danis no. Importante buhi pagid, Bombo Danis no. So samtang buhi kita ati dapat tagaan gid naton importansya katon sini nga pagpangabuhi, Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, so may makita diri nga mga PUJ no nga nagapalto pa kari naman diri sa syudad sa Bacolod. So party wala pa magkikita diri makita nga puno gid no. Ati Domingo subong adlaw sang pagpahuway kalabanan sa aton sini nga mga kauturan, Bombo Danis. So family day ano. Sunday is a family day. So madamo naman sang tagsa-tagsa ka mga pamilya nagapadulong sa simbahan, nagalagaw-lagaw no. Family time gid, Bombo Danis, enjoy sa ila kaupo ang ila sini nga mga kabataan, Bombo Danis. So sa istorya naman diri sa traditional, Bombo Danis, so subong tido nagbalik sa normal ang ila sini nga pagbiyahe diri sa syudad sa Bacolod matapos ang libot diri sa LTO, Bombo Danis, last Monday no. So madamo gid sa mga salakyan nga naguntat o kung mga PUJ nga naguntat sa pagbiyahe IT ang LTO no ako ng LGU, Bombo Danis, nag-announce nga mayara sang pagpanakop no, pag-check sang mga papeles sa mga salakyan diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Danis. Ang resulta madamo gid sang wala nagbiyahe kag madamo man sang na-stranded, Bombo Danis. Kay ang aton gid na diri nga una-una gid nga mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod amo ang mga traditional jeep, Bombo Danis no. So may-ari lang diri nga nagsulod no, nag-modernize na gid kita subong ko ng teknolohiya naton gasaka man, Bombo Danis, gaduga bala, Bombo Danis no. So muni subong nga nagsulod diri ang modernized jeepney. So almost mga 164 subong ang biyahe diri sa syudad sang Bacolod. So sa sini nga November miyara sa nga magadugang nga 200 plus, Bombo Danis. So manging total ini nga 438 antes matapos ang Disyembre, Bombo Danis. So ini nga mga traditional jeep, Bombo Danis, gitagaan lang ini sila sang 2 weeks nga biyahe diri sa syudad sa Bacolod. Dapat, Bombo Danis, nga mag-upod o kung sunod na ini sila sa modernization program. So muning ibaloon naton kung ano ang desisyon na, Bombo Danis no, kay tigin checker ini naton sa LTFRB Region 6 susunod kay Attorney Salvador Altura, spokesperson sa Region LTFRB Region 6 of Bombo Danis. So ini ang mga traditional jeep, Bombo Danis, so nagahinyo ini sila nga iga renew ang ila sini nga mga franchise. So kumbaga dugin hold ang ila sini nga mga franchise, Bombo Danis. So suno kay Attorney Salvador Altura gin-clarify kung ano ang pagahimuon para i-renew ang rehistro kag matagaan sa franchise o provisional
authority nga makabiyahi Bombo Danis nga i-renew ang ila sini o kung ang provisional authority nga i-renew ang ila sini nga mga rehistro. Kung hindi nila ma-comply Bombo Danis, so isa na diri no ang pag sulod sa modernization. So hindi ini ma-comply, hindi ma-renew ang ila sini nga mga franchise Bombo Danis. So madugay naman ini no nga gintagaan sang tsansa no gintolerate ini madugay naman nga gintolerate Bombo Danis ay ti amo ini ang agreement sang LTFRB Region 6 LTO kag LGU diri sa syudad sang Bacolod. So sa madumduman nato nagdigad nga may ara ini sila sang meeting, wala pa din natamho ang paguntat gid no. Damadamo na sang nagligad to strike, antis man to sang strike may ara sang meeting ang LGU, LTFRB kag LTO Bombo Danis nga mga mag-check ini sila sa mga papeles sa mga PUJ diri sa syudad sa Bacolod o mga masalakyan diri sa syudad sa Bacolod Bombo Danis. So mga 80% no sa mga traditional jeep diri ang wala na renew ang ila sini nga mga franchise Bombo Danis. So mo ni ang agreement bigin ayo lang anay nga hindi lang pagpanakpon no kay kung panakpon Bombo Danis ang mga wala sang franchise wala na renew ang aton sinidiri nga ang mga computers amo ang maapektuhan. So nakita man naton Bombo Danis na apektuhan gituod ang aton sini nga mga commuters diri sa syudad sang Bacolod Bombo Danis ug galing kiti miara kitaya sang ginasunod Bombo Danis nga mag-modernize o kung mayara na sang modernization program Bombo Danis. Ang problema din Bombo Carla kay hindi masobra 1,000 ka franchise no nga para sa unit abing modernized jeep nga gain grant no sa LTFRB o kung i-partner sang LTFRB para di sa sunod sa Bacolod bulos ini sa mga traditional jeepney hindi niya go okay ito sabong niya exister daan ng mga traditional jeepney masobra 3,000 Bombo Carla ti pila lang din per nila di lapit-lapit labi 2,000 franchise para sa sining mga modernized jeepney naton. Di ko mag-amo niya, Bombo Carla, butan tabi, kaso ni masobra 3,000 ka mga, ka mga traditional jeepney, bus lansing masobra lang 1,000, labing kapin-kapin, 2,000 ka mga traditional na jeepney. Hindi niya makakup up sa kadamon sa pasero, tag sa kadlaw, diri sa sunod sa Bacolod, panon tanig karon iban basi magkala nakita naman sa ligad sa wala ni magbiyahe ni mga modernay kung mga traditional jeepney tibla ko damo nagkala stranded sa dalan Yes. damo nagkala atrasar sa ila sini pakanto transaksyon pakanto sa trabaho mga estudyante naton na dilata mga pag pauli nila no why ginigin gaan pagtamo dabi sing TFRB nga do mo na ni kadamo gid man kun sini nga pangpapason taning mga traditional jeepney naton dapat kung ano kadamo ginpapasta amo man kadamong ibalik naton kay sabagay ti kumbaga amo man gani every year kasaka man yung populasyon tamo every year kadamo yung tawos Bacolod ti karon kun tunga lang sang kadamuon sang actual nga number of traditional jeepney diri sa Bacolod tunga lang bidiri amo ning itabon ta nga modernized jeepney bisan patud ang isa ka modernized jeepney capacity butang bubukara pila 30 35 ang traditional jeepney magpulo-pulo 20 duwa sa Pronset 22 ti basi na sa nagkalculate niya ti tunga lang ning kay nanon di kay kung isipon tapos sa modernized jeepney damo man o pati kung mag-rush hour ya kay siling ko every year kadako yung populasyon nato sa Bacolod kadamo tao diri every year kadamo sa nagapadulong sa transaksyon niya sa sunod sa Bacolod ti ang gwas ni basi mabutang sa travesiya ang mga pasero nato diya Bombo Carla. Amo gid gani Bombo Danis no naapektuhan gid ri ang mga pasahero
diri sa syudad sang Bacolod. So okay ginita ni Bombo Danis ang modernization program kung insakto o kung na mayara na gid sang exact nga mga numbers nga mga PUJ o kung mga modernized jeep ang ari na diri Bombo Danis 164 ma 400 plus pa lang no sini at sa end sang December Bombo Danis. So by March o kung April, first week sang April, mayara sang 1,099 ka mga PUJ ang dapat nga mag-operate na diri sa syudad sang Bacolod. So magaling ang may mga rota diri nga sigurado nga mayara na sa mga PUJ o kung mga modernized jeep 1,046 pa lang o kung 146 na 146 pa lang Bombo Danis no kay ang 53 limani ka rota wala pa sang mga takers Bombo Danis o kung wala pa sang mga kooperatiba bino nga nagtindog o kung nagkuha sina nga mga rota Bombo Danis. So amo pa ni ang mahibalo mabalaan naton by next year first week sang April kung ang ini nga 1,099 pagadugangan sang LGU sa syudad sa Bacolod. So kung maka-request sila Bombo Danis matagaan man sa galayon galing kiti amo paning lang tawon kung madugangan bala o kung hindi Bombo Danis. So hindi pag sigurado. Kaya lang muna problema pa abo pa lang wala makitaan nga maging problema sa LTFRB kahit may mga sakto na may mga ruta pakita iya nga base hindi pa yung matagaan sing franchise, hindi pa matagaan sa approval ya sang LTFRB. Abi nga mabutang dira sang modernized nga jeepney kapangkota may ara blayan sing asosasyon nga magatukod man magakuha man sa nga modernized jeepney nga magbiyahe sila nga ruta mo na gina pamangkot kun wala abi bumukar lati paano da mga pumuluyo nga nagasakay sa nga ruta iya sang mga public utility jeepney na to na namatabo sila ma-discarrel gid sila bumukala. Yes, sakto gid Bombo Danis no mga private na lang gid siguro masakyan ni sa aton siniban nga makaturan especially ang Alangilan Burgos Bombo Danis wala pa sang may takers nga nagkuha sila dira nga ruta. And then may ara man sang ruta nga gindugang Bombo Danis ang diri sa may north kon na Bredco Port to north bus terminal. So do mo ni ang gindugang mga ara sa area sang Sigasco to Government Center dugangan na Bombo Danis. So wala pa sa mga takers nga nagkuha. Pero kung lang tawon Bombo Danis ang Alangilan Burgos iniya may ara naging nga daan nga mga PUJ nga nagabiyahida. So kung wala sa mga takers nga magkuha sina nga rota o kung mga kooperatiba nga magkuha sina nga rota so wala sa may magabiyahe nga modernized jeep sa ina nga rota Bombo Danis. Correct, dapat tani ang ginuuna nila dira ini balang bumukarla ang mga nag-exister na balang mga ruta. Ang wala pa mo ilang danay kaya ang wala pa yung ruta subong niya exist man gyapon kung may mga slakya mo nga nagalabay-labay ganiti mo na ma-double ride ka lang para makalabot ka sa ruta mo pero ini may mga ruta na daan nag-exister niya doon ay pa na matagaan prioridad problema gini kay siguro kung may nag-exister ng nagbiyahe din ang mga jeepney hindi mo na pwedeng kakasunod ng nagbiyahe madulaan sila sing sakyan dra kung diin na nag-exist amo na dapat i-priority next na lang yung masunod yung mga ruta nga i-open tamati okay naman ang usual nga ruta sa Bacolod tindi dugabutan tama di ruta from Bidco Port to northbound terminal para at least ang mga tao din hindi na mag-double ride from NGC naman abi kung hindi na pakadto yung mga bago na yung ruta mo new route na yan dapat ita na i-priority ang nag-exister gid yung mga ruta para di ma-discarrel nga tol sini nga mga commuters bubukarla. Sakto gid Bombo Danis kay isa pa diri sa may Alangilan Burgos sa Bombo Danis nga ruta nagpadulong kita nagligad adlaw no sa Burgos Public Market kay dira na daan terminal sa Alangilan na Burgos sa Bombo Danis. So ini sila willing ini sila Bombo Danis no nga mayara sa kung magasulod ini sila sa modernized program o galing kay ang kabalak-an diri nila Bombo Danis wala ini sila sang kwarta gid nga igabayad para sa modernized jeep Bombo Danis. So try ning kwata man ang ini nga reaction gikan sa LTFRB Region 6. So ang repayment period Bombo Danis is for 7 years. So kung mag-abot na gid o kung iga-deliver na ang modernized nga jeep, so ini Bombo Danis hindi ka man gid sa gilayon nga magbayad so galing kay tibaydan mo diri ang interest interest Bombo Danis. So ang repayment period sini sa mga modernized jeep is for 7 years Bombo Danis. Okay, kung makita talaga yung mga
nagabiyahe ng mga modernized jeepney daton sa masyudad sa Bacolod. Timot kung ang lifespan sinasing salakyan na magkalabot 7 years before ka naman patikayon sa mga major repairs sa Bumukala. Tingko ba, simula 3 years pa lang, magkalabag down na makinani, mag-overhaul ka na dra. Amo nang sakit sing operator mo. Once nga mag-bag down ang unit niya, kamahal-mahal na sa mga spare parts. Yes. Kamahal man sing labor, mekaniko ka. Ikaw kung may mga utang ka pa, lubong milyon ka utang mo, bag down ng imong salakyan, overhaul ka na. Dalman ka pa kiti. Yes. Bumukala. Sakto gida Bambadanis, pero ining co-op nga ni Bambadanis, may ini sila dapat sa gagrahian pag may dapat sa mekaniko Bambadanis, no, at least ni sila maaprobahan sa nga at least ini sila nga maaprobahan o kung ma-awardan Bambadanis sa mga modernized jeep. So dapat may ini sila sang garahian nga lapad nga mainsakto ang ila sini nga mga units, and then dapat may ini sila sang mekaniko nga mag-check sa ila sini nga mga units if in case nga mayara sang guba Bambadanis, no. Pero ang mga biyahe bala, for example Alangilan Burgos, no, madamo dira sa mga nagabolante Bambadanis. Amo nang pinakadako ang question kung ang ini nga salakyan ako nang ini nga modernized jeep kaya bala nga magkuha sa mga bolante. Yes, sa Bambadanis. Iti ini nga jeep ti Bumukala o taon ta wala siya sing hindi bla mabakod nga butan mo sa mga kargo mo, kargaan mo da, like takto halin ka sa Granada, halin ka sa Langilan, may mga utan ka da, may mga produkto ka nga dalon diri sa Libertado, hindi mo na pamutang do ay mga kita ko da sing compartment area like sa ibang mga bus bala nga madagko nga sa dalom sa kilid sa side sing boss, may ara na compartment area kung may mga kargo ka da, karton ka da, kargamento mo, pwede mo na ubutang. Tebot ini modernized jeepney. Base kung may karga ka da nga taga duwak sako nga utan, naling ka to sa Alangilan Granada o alala mo na isuksok ko to sa sulod man sa salakyan o po sa mga pasero, bumuha Carla. Amo lang na Bambadanis, no. So muni hibalon tala ko nga design, no, nga mga salakyan ang igabutang, especially sa mga may area nga mayara sa mga nagabulante nga mga pasahero Bambadanis. So ang LTFRB Bambadanis suno kay Attorney Salvador Altura magabulig ini sila, no, sa LGU kung ano nga pwede ila sini nga paghimo. So ang challenge, ang magka-challenge na diri among LGU kag ang mga co-op Bambadanis. So may ari ini sila sa ginpromisa, no, nga dapat nila nga ma-comply man Bambadanis. So Bambadanis, pamatian nato ng pakayagi kan kay Attorney Salvador Altura. Muging clarify naman namo na on several occasions kung ano mga requisitos para ma-renew ang imo rehistro pag matagaan ka franchise or provisional authority na mangindasihan nga i-renew ang imo rehistro. So unless and until they comply with those requirements, hindi sila matagaan. Sa subong hindi gid. Even for so long intolerate malang na dang ila pagbiyahe bangod gid amo man ang agreements ang amon opisina LTO kag ang LGU na bangod while wala pagatulog pa ang modernized jeepney to address the demand sa commuter, i-allow na ang biyahe ng mga traditional jeepney way sa kaya nga iban daw hindi na dapat magbiyahe, no, nga sa sanwa mo ng sitwasyon. So ang challenge is both on the part of mainly on the part of the co-op awardees na ipatupaon nila ng commit nila. Magpamilya sa LTFRB are willing to work with LTO and the LGU of Bacolod City how to address in the meantime the demand sa mga commuters. Ang intindi ko sila nga if qualified ka mag-loan sang nga ibakal sa modernized jeepney, ang payment, ang repayment period is 1 year ay 7 years. Okay. Pero hindi pa man nga pag-deliver sa imo ang repayment mo will start immediately. The may base period lang ng ginabayaran mo, interest lang anay. So kami, once na-deliver mo na ang modernized jeepney, nag-apply ang
operator sang issuance sang CPC, franchise sabi, ang CPC na Certificate of Public and Convenience, no? Public Convenience. 7 years man na ang ginahatag damon para nga mas synchronize siya sa payment period. So, kung ang bangko hindi sa matter of practice nila, hindi approve sa loan application no, kung hindi nila makita nga financially viable ang ruta nga ginabiyahan. Ang part ng consideration nila na is the assumption na ang ginabiyahan mong ruta ang gabiyahe mga legal mga salakyan. Kung may competition kagidman, it comes from legitimate competitor. Yes. Ang komplikaran na subong kahit siyempre ang competition subong sa mga nag-operate sa modernized jeepney ang mga kolorong that is actually a glaring issue nga dapat i-address with urgency. That's looking at the situation from the point of view sa operator. Yes, oo. No? Pero intindihan man alantahon man natin kung ano ang point of view ya sang LGU. Kaya ang LGU is also mandated to provide adequate and safe and continuous public transport sa mga commuters, which is part of their function of delivering and promoting general welfare. So ang LGU naton ano man siya ginapalitika nila ni no kung mga taan sing solusyon nga mabalanse ang intereses ng tanan. Kami are just willing to help them out in the process. Bomba Danis. So, willing man ang LTFRB Region 6 nga magabulig diri sa LGU sa syudad sa Bacolod kay do mo gini diri ang mambal naton na do ka trending bombo danis sa problema diri sa aton syudad. So kabay pa nga masolusyonan ini bombo danis kay ting iban diri ang mga franchise nila is by next year pa ma-expired mga June or July ma-expire na nila sining mga franchise bombo danis. So lantaon na nato na after 2 weeks kung ano ang maging desisyon, Bomba Dennis. Sige, balikan na ako ng pila na pagkinimog ka mga drug by bus operation, Bumukarla. Bomba Dennis, amoy ng report na gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all nabuwan sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Damong salamat, Bombo Carla May Defensor. Sa punong na problema naton sa karon nga nag-existe ng modernization program. Ito ba, hindi tayo kasalbar kahit ilayin ni mo. Sa bagay, overdue na gani. Dapat sa ito panigid patuman, puti may mga ginpaiway anay. Kaya mga kuti, subong daw ginahugot na gina-implementar diri sa syudad ya sa Bacolod. Sa iban nga probinsya, sa bagay, dito sa Iloilo, nagligay pag-implementar siya na diri sing mayaraan ni Iloilo, nakauna pa na pagwa sa mga modernized jeepney nga nagabiyahe man draya pero di ka mo na siyang problema nga natuga dito sa Iloilo kano sa Bacolod no how about sa iba na try nyo implementar sa National Capital Region sa Metro Manila kung di ko mo magkarama alto kaya dito sa Metro Manila yang zero to gulat ya sa kwan mo sa salakyan tama ka dito during rush hour terrible nga dinalagay tulong sa naya sa salakyan. Okay, kung di imo tiya maglagas magdali makasakay ka sa salakyan, sigurado malik ka gid, especially sa inog saga kag sa inog puli sa hapon naman. Kay tikulang ang salakyan. Mga kabanan, siguro di sa Bacolod basta magwa sa uli, magamune. Maglinag sana kita sa salakyan, especially during rush hour bangod ilisipon lang aton nga mga modernized jeepney nga nagabiyahe diri sa may syudad ya Sokol. So makita mo gani mga traditional jeepney nato niya. Grabe pa ning sila pa ning hulat sa pasahero mo. Ako sa gani turutindog lang sa dala punduhan ka sing jeepney sing driver kaya basta masakay ka. Kasi ko mag-amo nga sistema mabot timpo nga pasahero na subong niya ang driver gapangita pasero sa dalan kay damo kita jeep bastante kita jeep so ko magbot tiyempo ang pasero na mangita sang
mga salakyan or jeepney kon modernized jeep bangod kulang kumparar mo sa dapat kinlanon nga mga jeepney nga mag-akomodar sa mga pasahero diri sa syudad sang Bacolod. Amo nang senaryo ginalantaw sa ulihi nga matabo makaminante pamangkot dira ini nga mga jeepney do ano ini kabakod do ano ini ang lifespan niya until pala katuig ining lifespan tigaan kadagaan kamuda sa franchise ng LTFRB good for 7 years amo ning hamato ginani Tornel Tura nga 7 years ang franchise kinatag ni actually sini mga daan nga mga jeepneys nga exister humaling pasad to ang franchise ni 5 years mo after 5 years renew mo na to sinis mong bago kumo nga ti kon ipagi mo sa financing dra 7 years si ang term of payments sa mo na 7 years man inatag na nga life sang franchise sa mga modernized jeepney ti sining ko mangkot sa sining nakitaan nyo abi gwapo pa na bago pa lang pilap lang bulan ng biyahe sini pero kung ako magtanaw basi lima lang katuig ni magkalataltal ng lawas ni. Base 4 lang katuig ni magkala sipak-sipak na ning mga kalawasan sini. Kibalo kumadadas makulo jud sa ti di mo bitara mga sagairanay kabungwanay. Once nga madimpulan na sa, once mayupukan na sa. Ti ang pintay apektado na, di ba? Tiling ko base 5 lang katuig, 4 lang katuig magkalataltal ng lawas ni mga modernized jeepney na ton. Makikita mo do ka ang lawas sa blado ka tapok do ka nipis ang nagpadamol na siya nagpanamid lang masilya pero ning lawas sa gidya nga do no panawag sila kani ng steel bla bala mo na sa mga masalakyan gani nga bag-o ya sulos ng digan mga gani kayupok mo wala sa una yung masalakyan niya nga kadamol sang iya nga lawas plansaya bla nga nagamit da bisan tumbukan mo sa auto sa una, mga old model, mga 1970s, mga 60s, mga salakyan, mga auto, isisir pasbong. Bisan sa kaan mong hodyo na katubukan, din niya magupin, may upok. Subong nga salakyan ng mga bago. Madagdagan lang sa isa ka bunga sa Indian mango, garihan mo, radalom sa Indian mango. Madagdagan lang sa bunga, Indian mango, iupok mo. Muna subong nga commercialize ng daan. Di mo siling ka 7 years ang life masalinta makalabot 7 years ang lifespan siling mga modernized jeepney na ton. Ako na kayo doon, di ko ka pasiguro sila kayo daw katapok ka sa suras na. Siling ko ti gwapo para subong kay isa pa lang kabulan, 2 lang kabulan, 2 lang kabulan ng pagkadidwak bulan guro, pagkadidwak bulan pag-sister si mga modernized jeepney naton diri sa Bacolod. Base maglabot 6 kabulan sa katuig. Ano na itsura yan sa mga modernized jeepney naton diri. Sabagay ti okay man na namin man tayo may improvement kita. Pero galing ti pursit naman bla. Nga hindi man mabutang sa langalang ang sitwasyon sa aton siniya nga mga commuters. Dito so naman na sa LTFRB sa LGU nga tibalak mo na mangita sing magpatindog dira bulig patindog sa mga kooperatiba para makakuha ka mo sang unit kag matagaan sing mabiyayan ang mga ruta dira nga nag-exister siya mo naman lagwa sa uli. Itudlo naman sa LTFRB sa LGU ang problema. Ting LGU naman amo naman yung problema kasi nagkututon sa mga commuters. Why di sa may gabiyahe nga ruta sa amon Sa una, mayo pa ng international jeepney. Kita mo, jeep gabiyahe sumunga na modernize na kita nawadaan ba kami diya sa mga salakyan sa amon diya nga barangay o sa amon diya nga ruta? Di ba, abot na sinong kututon sing tawo, sinong manghampol sa bukol, kundi ang LGU, mga kamera, simple, yan na constituent mo. Yan na pumuloy o da. Number 1 nga problema, dala dapat sumbaro man si LGU. May man yung modernization program, pero tingnan tanaw tabla ang balik sinadri. Sabagay,
isa pa man lang kabulan guro na implementar ating modernization ba untuk balo basi pa lang puti may maginatan-aw ng kita iya nga basi makuha ng tiyempo ang pasero magalagas na sa mga jeepney naton. 40 minutos na nakalikan start na alas 5 sa aga yung Platutunan Bombo Report sa first edition. Maga pa na balik makalikan lamang pila mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romania. 42 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa gadis na balikan taman dugang pagiging mabalita. Drug operation sa atong kapulisan. Isa na dirit sa may sulad sa Silay Kapon. May isa na dakpan kada masursobra to 100,000 pesos siyang balor sa illegal nga droga or shabu. Ang natigayon nga makonfiskar sa aton sining nga mga kapulisan sa sining subject, suspect, sining drug buy-bust operation. Kapag so, tinaga-basunod na kita sa bulan sa Disyembre, damo ko no kwarta tao bulan sa Disyembre. Ikaw tayo basi gadako man ang demand sang illegal nga droga. Kaya tibisan amo na ni kampanya sa aton sining gobyerno, sa aton kapulisan, hindi pa kaya lubos-lubos nga madula ang pag-exister ang pag-proliferate sa illegal nga droga sa aton sining sosyedad. Ara gyapon naman nag-exist gyapon sining ko despite sining sige-sige kampanya, sige-sige ang panay dalag ko nga mga bulyom sa mga previous months tag mga pila ka mga kilos ang kaladakpan prote ara gyapon sining ko nag-exist ang illegal nga droga na particularly ning shabu, ngati kami harap pa magyapon nagagamit mo, harap pa magyapon kita katuran nga parokyano nga nagabakal sining illegal nga droga especialmente may mga kasyon, presente kon mga tinion nga daw damo kwarta ang aton katuran especialmente sa pag-abot sa holiday season, di na malikawan nga magadako or demand sa illegal nga droga mo nga everyday
ang pagpanglagas, pagpangdakop sa atong kapulisan batok sa kinadumilian nga droga. Aras si Bombo Carla, sige balikan tayo report ni Bombo Carla sa patrol, ning duha ka mga drug bypass operation. Kasi naton ti may man niya, kay bisan to gulo ginagmay lang kon sige-sige, gulo ginagmay lang kon pila man ka bilog ang madakpan, ti at least masupot man, pero mas mayo pagid dalagko pagid na nga mga confiscation ang matigayon sa aton siniya nga mga otoridad kaya makitaan naton ton makaladakpan nga mga individual do ko mga kuha naman ni mga ibang district level na malang ibang din mga newly identified do ko mga gagmay na mga personalidad pero importante lang para hindi man kung posible ning kuan sundon ta kapag panakop ne in due time guro basi kon kuan naging man ni madula or kuan naging gamay naging man lang ang kadamon sa mga individual nga nagaduso sa illegal iya nga droga galing kasi samtang may nagagamit samtang may nagabakal daw mabudlay guro na nga madula sa merkado, di ba? Kaya kung why ba yung mga bakal, sa ikapabligya siya ng item kung may mga bakal man, galing kita yung mga bakal mo. Daw simple na bala, kung gabaligya ka sa merkado, nga agad sige baligya sing mutikahoy da kay why may mga bakal, puti na mertek lang da. O galing kita kitaan mo ang bakal man, at isipin baligya ka man galing kita niya illegal mo, illegal nga droga. Muna nga sinita ti bagay ti why man si may padulungan why man iya sing mayong madulot sa aton especialmente sa gamit sa nagabaligya ang maayong man niya madulot siya ang mga drug lord to kamo ni nag-income amo ni nagaganar amo ni naga-money kung gadako ang bulyom sang droga nga raya galibot o circular sa aton sining asyudad tingwa siya ang pumuluyo na gamit siniya in due time natin basi magtanga kasangin or basi maniro kabituon kaya ti nagkalong ng utok mo bangod sining paggamit sa ginadumilian niyang droga mga kabinan. Oras nga Bombo Radyo Bacolod, 46 minutos na nakaligastak na ang 5 sa ngaga. Liwat, balik report sa patrol. Po si kay Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, come back! Yes, Bombo Dennis, isa ka 53 anyos sa dakop sa gipatigayon nga bypass operation sa nga Police Station 6 sa Purok Villa Esperanza, Barangay Tangob, siyudad sa nga Bacolod. Kagang suspetsado diri amo ang kilala kay Roland Binet, 53 anyos, residente sa nga Purok Villa Esperanza, Barangay Tangob, Bacolod City, Bombo Dennis. Ang nakuha sa iya nga paginakop, isa ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy-bust item. Nakuha man ini siya sa iya sini nga posisyon. Duha ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Isa ka big heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Isa ka coin purse. Isa ka 500 peso bill. Amo ini ang buy-bust money. Kag ang kabugaton nga illegal nga droga nga nakuha sa suspetsado 7 grams kag nagabalor ini 47,600 pesos sa Bombo Dennis. Sa subong nga rin na ini siya sa kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition. Samtang isa ka street level individual dakop man sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang Silay City Police Station sa Paradise sa Barangay Rizal, Silay City, Negros Occidental. Suspetsado diri amo ang ginkilala kay Amir Apinan, 54 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar Bombo Dennis. Nakuan ini siya sa siyam ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Dala na diri ang buy-bust item ka nagabug-at 21 grams kag nagabalor 142,800 pesos sa Bombo Dennis. Nakuhaan man ini siya sa buy-bust money 3,100 ang balor Bombo Dennis. So kung 3,100 pesos kag nakuhaan man ini siya sang pila ka mga non-drug items Bombo Dennis. Sa subong nga rin na ini siya sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition.
Bomba Dennis sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Carla sa matang duwa ka mga drug bypass operation sunod sila kay sa area sa police station na number 6 sa may sunod sa Bacolod. 49 minutos sa nakalikan sa na alas 5 sa aga magkabinan dugangan pag ginaton talakayan na sining aga may ara sa isa ka kuan ilang misteryoso nga salakyan sa nga may logo kag insignia ya sa Philippine National Police na bumonto ni mag-send ko dang graphics na ining salakyan kay nangin viral ini nakitaan nga nagalibot ito ya sa pila ka area sa National Capital Region. Isa ini ka branded ang salakyan mga kaibigan. May ara sa ngalan sa Tumangay Basahod, may ngalan nga polisiya. No, kag sa iya sining puwertahan sa driver side abi kag sa passenger side sa piyak. May logo sa PNP, may logo sa Philippine National Police, nakitaan ini sa pila ka area dito sa National Capital Region kay nag-viral ini mga kabinan bangod ini nga sa isang salakyan, ini nga model sang salakyan mahal-mahal ni ang isang bilog mga sobra ni 4 million ang bili mo. Dito na intriga lang iban, nga paano nagkaangkon sa isa lang kasalakyan, 4 million bili ang PNP. Pero gindinay ini sang PNP. Iyaway kami sing kaangay sila nga salakyan, ang Philippine National Police. Ining isa ka Toyota van, nga gintanaw sa listing sa PNP, iyaway kami sing salakyan. Di bangko, sinong gagamit sini? Sinong gagamit sining misteryoso nga salakyan nga may ngalan sang police kag may logo sang PNP. Gwapo pa rin salakyan mo ito da may ara para siya sing duwag ka mga kristal da sa atop niya nga pwede mo blam open. Ado kahayin gudya nga kwan nga salakyan amuning luxury car, no? Toyota Alphard. Amuning model, amuning nasa salakyan, Toyota ang brand ni, Toyota van, isa ka luxury nga salakyan, nga singko ang bilis ni sobra 4 ka milyon ang isa lang bilog. Tingin po mangkot sini, sinong nagpapanag-iyas ni? Sinong gagamit sini? Kumutan ta pribado nga individual ang gagamit sini, hindi na pwede yung butangan niya sing logo kagangalan sa pulis ang iya salakyan. Kaya hindi man siya pulis, hindi man ipapartising PNP. Hindi niya pwede. Diba? Biskan general katoon kung imo niya salakyan pribado, hindi mo na pwede mabutangan niya sa insignia or logo sang PNP. Kaya may violation ka dira, makabinan. May mga kasuguan kita nga pwede masite nga kaso para sa imo. Ti ang akon na aton karon PNP Highway Patrol Group, no, National Capital Region Provincial Police Office, may mando na nagikan sa kay PNP Chief nga pangitaon ining misteryoso nga salakyan. Okay, una nakitaan ito sa may Ayala Center sa Makati. Tapos nakitaan sa pila ka mga lugar man dito sa National Capital Region. Ining nasambit nga van. Ang luxury van, luxury vehicle, nga gindinay sa PNP, nga wala sila sa record nila, wala sila sa kasubong nga sahi, or modelo, or ining makabig nga luxury vehicle, nga kamahal-mahal, mga kaibinan, tingman ko sino sinigang panag-iya, sino sinigang sakay, nga may logo sang PNP, kaya nga may ngalan niya nga pulisya. Saling ko basi nagpa-pulis-pulis na ni. Basi nagpa-tulis-tulis na ni. Para hindi
hindi makuan, hindi madakpan, or hindi ma-apprehenda sa mga highway. Basta ikapatuloy-tuloy. So, muna yung ganagay pangita ni karon sa PNP HPG kung Highway Patrol Group, kung sa National Capital Region, kundi na kang sino, ini panag-iya, sino nagasakay, kasi ibang hilig mo nung papulis-pulis, gali kay tulis man, di ba? Magkapakilala nga, pulis ko kung makita mo sa dala, dating mo daw, sino man, gali kay tulis, hindi pulis, di kung madakpan ka, di pwede kayo makasuhan, usurpation of authority, tapos may harap pa daw, may harap pa kasuguan kita nga, pwede mo yan mapahan nga pasaka sa imong kaso. O, hindi ko ba si mga big time na bilang nagpakuan lang para hindi masita sa dalan, para hindi siya tigas, sabi kung nara siya sa guwada, hindi siya masita sa highway, dira kung makitaan nga may logo, kag may ngalan sa polisiya, iya siling salakyan, kasi siling ko gindinay na niya sa PNP, nga wala sila sa kasubong siniya nga luxury vehicle. Di kasi sinoy ni mahal-mahal nga sa iya susalakyan nga sinaton may logo sang PNP kag may ngalan nga polisiya. 55 minutos na nakalikan sa na alas 5 sa gaga. Wala ta pa rin pagpalagad sa iyo palatuntunan na Bombo Reports First Edition. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 42 días na nabiling bago mga bota ang adlaw sang Pasko. Sanbay na kamo sa mga balita tipo niya sa Bombo Radio Bacolod ko sa aton karon Santos Gamisa live sa Japon direct pa orally Candle Paris alas 6:30 siningagay. Ulagad Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar